Sa number 3, handa mag-invest sang tubtob 3 billion pesos ang kumpanya sang business tycoon nga si Lucio Co para mapaayo ang serbisyo sang Bacolod City Water District para sa mga konsumidor. Inisulod sa kay Bacolod District Representative Abdi Benitez sa interview sa media sang kagabi. Kinsilig ni Benitez nga nakaistorya sila ni Co Huwebes ang aga sa pagtalakay sang kinahanglanon nga capital para ma-improve ang water services. Ang modernization program ginabulubanta sang basiwa nga yara sa 1.5 billion pesos. Willing si Co sunod sa kay Benitez sa pag-invest of 3 billion pesos. Ang Villar Group ang damlag pa nag-announce nga ang Crystal Bridges Holding Corporation ni Co ang mag-acquire sang 100% sang prime water infrastructure kung sa diin mayara sang joint venture agreement ang basiwa. Ginsiling ni Benitez nga sa bulan sang Enero ginapaabot nga mag-take over na sila sa operations sang prime water. Ginahulat na lamang ang clearance ng Philippine Competition Commission sunod sa kongresista. Nag-commit na ang grupo ni Co sunod sa kay Benitez sa pag-review sang JVA. May mga luyag nga ipa-amend ang basiwa sa kontrata agud to nga hindi ini one-sided sunod sa kay Benitez. Ikaduha, ang tanan nga penalties pagabayaran sa nagagwa nga huring-huring inimutigman ni Benitez nga investor siya sa Crystal Bridges Holding Corporation. Sunod sa iya, may nagakaigo nga kwarta si Co sa iya pag-take over sa Prime Water. Ang modernization program estimates ang basiwa as 1.5 billion. And I heard him say as much as 3 billion is he willing to invest for the modernization sa aton water system. Kung may mga speculation na part na sa Crystal, may investment na sa Crystal. Wala. Sakto na sarangan na ni Lucio Co. Ikaw kuno nagbakal. Ha? Ikaw kuno nagbakal. Hindi na to.